Serye sang linog na batyagan sa Guimaras, Antique kag Iloilo, subong adlaw. Pinakamabaskog nga nabatsyagan sa banwa sang Gimbal sa di naka-record ang PHIVOLCS sang magnitude 4.8. PHIVOLCS nagapati nga wala sang dapat ikaalarma ang publiko sa matabo nga mga aftershock kay hindi man tuman kabaskog sang nagluntad nga linog. Nakatutok, Rojimar, sukal dito. Una nga nagtayog ang linog sa probinsya sang Antique. Sentro sang linog ang banwa sang San Jose alas 7:45 kaina sang aga nga may 4.7 magnitude. Sa impormasyon nga gipagwa sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS, gintumod ang sentro sang linog 8 ka kilometro sa nagabagat na nasidlangan sang San Jose Antique. Samtang ginpakamaayo naman sang lokal nga pamunuan sang Antique nga ikansela ang flag raising ceremony kaina sang aga. Ini nga nakita nyo na nga figura subong ini nga waveform. Bali ini may naluntad nga duha ka linog. Sa din man ang unang naluntad nga linog, nga sa din man ang iyang magnitude 4.7. So ang lokasyon sa iyang linog ara sa San Jose Antique. Pagkaligad sang 1 ka minutos, nabatsyagan man ang linog sa Guimaras. Sentro ang banwa sang Sibunag nga may 4.0 magnitude. Ginasundan pagid ini sang duha pagid kapag tayog sa pila ka bahin sa Buena Vista kag Sibunag. Ang ikaduha nga bahin nga linog alas 7:46 ang mag-aagaman the same day. Sa dinman ang lokasyon niya ara sa banwa sa Sibunag sa Guimaras sa probinsya sa Guimaras. Sa dinman ang magnitude nga na-release amo ang 4.0. Nabatsyagan man ang linog sa pila ka bahin sang Panay. Sa siyudad sang Rojas, halos kadungan sa ginpatigayon nga earthquake drill ang pagkabatsyag nila sang linog. Gilayon yung pagwa ang mga estudyante kag mga manunudlo sa building sang President Manuel Rojas Memorial School North kag nagpadulong sa highway nga lugar sang Bulutuan. Wala pa man sang na-report nga napilasan sa nagluntad nga mga linog. Sa nagluntad kaginang mag-aaga nga linog alas 7:46 sa dinman ay lokasyon sa epicenter sang linog dito ya sa Antique Kasubuman sa Guimaras kag ang na-release nga enerhiya ang magnitude niya is matawag naton nga gamay lang siya, no? Kag hindi ini makahatag sang kakugmat o makahatag delikado sa aton diri sa siyudad sang Rojas kag subuman sa probinsya sa Capiz. Alas 10:54 kaina sang aga, nabatsyagan ang pinakababaskog nga 4.8 magnitude nga linog sa Iloilo kag sentro sini ang Gimbal, Iloilo. Ginsundan pagid ini sang duha ka mahinay nga pagbulag sa banwa sang Leon, Iloilo takda alas 11:05 kag alas 11:22. Sa atong mga pumuluyo, hindi gid magkugmat o hindi makahadlok kag ipahamtangin naton atong pagalingon sa matuod nga mga may-ara kita nga peace of mind. Tanan nga linog ang na-record sang PHIVOLCS sa Panay ang tectonic in origin. Rojimar, sukal dito para sa One Western Visayas.